Sa syudad sang Sipalay, probinsya sang Negros Occidental, duha ka persona patay, isa pilason sa pagpanglabo. Suspect nagpahayag ng depensa ng Sininga Kaugalingon. Yaring balita ang aton gintutukan. Dead on arrival, Sanday Persing Lugay. Sang barangay Linawon, Kawayan kag Roberto Cabunada, sang barangay Nabulaw, Sipalay City. Samtang pilason ng bata sininga si Rudy Cabunada. Matapos ginpanglabo, sang suspect si Douglas Gabuya, 55 anyos. Sa investigasyon sang pulisan, nagalantaw sang TV si Lugay, sang hinali nga nagsulod ang suspect kag ginlabo ini sa riog. Gilayon nga nagwang suspect kag nagsulod naman sa balay sa mga Cabunada, kag ginlabo ang mag-amay. Nagpalagyo pang suspect apang sa ulihi, nag-surrender man ini sa otoridad. Kaya ang ginagawa niya nung gabing yon, nagpaalam lang sa asawa na kukunin daw yung baka kasi dadalhin sa bahay. Which is hindi na siya nakabalik and nangyari na yung insidente. Depensa sa suspect, plano ining halitan sang iya mga kaingod kag nagakahangawa nga patsyon. Nga na ay upat ka motor nga ilahang ginasakay nga mga adik. Akong ibantayan sa dalan. Nga para nga makauli lang kung batang isa kay may plano mo sila nga ilabantayan akong anak isa. Dati ibantayan ako, isip support ko sa ko kay di pa bati man pugo nga dili na dili. Desidido ang pamilya sa mga biktima nga magpasakas ang kaso batok sa suspect. Sunod sa kapulisan, hindi man drug-listed personality si Gabuya. Padayon yung ginahibalo o motibo sa krimen. Yaran na sa kustudiya sa kapulisan si Gabuya kag magapangatubang sa kaso nga murder kag frustrated murder. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.